Mga puso, PNP Chief General Guillermo Eleazar ginmanduan ang kapulisan sa Bacolod City kag Negros Occidental nga magpatigayon sa maidid nga investigasyon agud mahatagan sa hustisya ang pamilya sa police operative nga ginpatay sang riding in tandem suspects. Yaring balita nga aton gintutukan. Matapos hindi patay samtang nagapatigayon sa drug surveillance ang Domingo, ginmando karon sang tagpamuno sang PNP ang madasig nga paghatag sa hustisya sa kaupod sa serbisyo nga si Staff Sergeant Joseph Nepomuceno. Inatasan ko na ang Bacolod City Police at ang Western Visayas Police Regional Office na tutukan ang kaso na pagpatay kay Staff Sergeant Joseph Nepomuceno para sa agarang pagkadarakip ng mga salarin. Umaasa ko na agad ay magkakaroon ng linaw ang motibo sa pagpaslang at di magtatagal ay matutukoy ang pagkakilanlan ng mga salarin. Palaligban sa Police Station 1, nga mo ang Lead Investigation Unit ang pagpangitas ng saksi sa krimen. Wala man sang malapit nga CCTV sa lugar sa gintirong pulis sang riding in tandem suspects. Nakikiramay ako sa mga kaanak ng biktima at tinitiyak ko sa kanila na bibigyan ng katarungan ang pagkamatay ni Staff Sergeant Nepomuceno. I also urge witnesses to the crime and persons who may have information to come forward and help our police investigators to bring the perpetrators to justice. Naisorihan man ni PRO6 Director Brigadier General Rolando Miranda kag ni BCPO Director Colonel Manuel Placido ang matikang agun mapadasig investigasyon sa kamatayon sang CDEU operative. Nagbisita man ang duha sa balay isang napatay sa Barangay 14 Bacolod City kag naghatag sang 50,000 pesos nga financial assistance. Si Nepomuceno ang nadisino sadto sa Police Station 8 kag naglawig man sa Police Station 3 kung sa diin napadalman sini ang sitwasyon sa maruruan sa Barangay Banago kag coastal boundaries ng Bacolod kag Talisay City ya ginapahay ginagamit ng lutsan sang mga durugista. Sa kamatayon sang pulis, kalisod ang nabatsyagan sang 11 partner ilabi na ang mga sitwasyon nila sa ila manug 3 katuig nga bata. Giyahagado niya pa ko tani. Galing kay wala ko nagupnag ano kaya ba ko maligo ba ko. Tamo na wala nagdanag-una na siya kagadali siya. Iga ako sa ako sang gisasamon kang sa bata ya. Mga siningawi, grabe gidang iya nga ako sa mga bata niya. Opo, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.